Sa Good Vibes, isa ka manugbatsoy nga sa likod sang kilala nga mga batsoyan sa Bacolod ang padayon nga naganegosyo bisan pa nga nagsira na ang iya mga ginaobrahan sadto. Ang iya nga secret recipe sa iya nga batsoy sa report ni Romeo Subaldo. Batchoy is life. Ini para sa manugbatchoy sa sunod na sang halos 50 katuig nga si Roberto Pasilan. Halos sa bilog niya nga kabuhi, nagaluto siya sang batchoy. Nagsugod siya sa edad nga 14 anyos. Naga-assist lang siya sang una sa batchoyan sang iya nga tiya sa Iloilo. Kag may isa ka doktor nga nag-ayo sa iya nga dalon siya sa Bacolod para mangin manugtimpla sang batchoy sa kilala sadto nga Dos Amigos sa tabok sang Libertad Market. Nakita ko ni Dr. Suplido, tagyas ni Dos Amigos. Taga Iloilo na galit sang tagiya. Oo. Sukla pa niya kung istorya niya kung kung pwede nga isa iyo may batsuyan siya di sa Bacolod. Oo. Ang iya manong batsuy na bisyo-bisyo kung way ko sing maluto. Oo. Iya ko pa-extrahon, pahaon niya ko. Magunting siya sa mga panakot, maabot mo nga kabisado niya na ang iningal ubrahon, bisan wala nagatulok, eksakto ang pagkagunting sini. Nadala pa siya sa negosyante nga si Ricardo Yanson sa Cagayan de Oro para magsugod ba dito sa batsuyan. Nakapangasawa siya kag nagpauli sa Bacolod sang nakaobra sa isa ka hotel. Kag ginkuha naman sang kilalaman sa nga batsuyan nga Tavis. Siyam ka mga branches ang iyang ginilibot sa sining nga batsuyan para lang masiguro nga eksakto ang sabor. Ako ni Kapironsi. Tagiya sa BCG. Oo. Nagpatindog siya batsuyan, amo to ang ngalan Tavis. Ang Tavis sa downtown so nakakilala gid. Tavis Simple Food ang ngalan. Ang sugod-sugod ko inang Alisares Aranita daw, corner, building na iyan na sang ugangan niya. Sa dalom na building, ginhimo niya nga batsuyan. Matapos ang masobra sa isa ka dekada, nagdesisyon siya nga magsugod na lang sa iya kaugalingon nga batsuyan. Ini ang Globerts sa Lizares Street sadto sa sulod naman sang halos 2 ka dekada. Subong, 5 na siya katuig diri sa may Rojas Street naman. Glory Birds na ang ngalan sa iya nga batsuyan. Classic ang iya nga store. Makita diri nga nagakabit ang baboy kag atay. Hindi ini kuno for display purposes. Ini para mapatulo ang mantika kag para hindi madali-dali panos. Para ang iyab na mantika na matagas lang na. May purpose na gali, hindi na gini for display. Hindi na madagyan singano niya mapanos. Kaya kung sila may tendency nga kung hindi yung paglapuhan, ang iyab mantika na magsibo, alis nga ng bako. Sunod sa iya, pareho sa iban nga batsoyan, asin kag kalamay ay nagadala sa sabor sang batsoy. Pero kung nagapangusina ka kuno, dapat ginapalangga mo ang imo ginahimo para manamit man ang sabor sang imo ginaluto. Ini kuno ang secret recipe sang mga manugluto. Di ba kung isa, for example lang kami, magtulak ka sa isda. Magtulak ka isda. Nag-ara nga daw, kung wala ka sa mood, hindi mo linuto. Tas ay? Doon hindi balance, pero kung mayo ang imo kanya, ara mga silapanan mo na. Dapat ginapalangga mo ginobra mo? Oo, kailangan tasagan mo si importansya ang ginahimo mo. So, sa hapon lang na yan. Pero masingis lang yan. Amo na may sikreto. Wala na. Ang iya nga mga kabataan, napatapos niya sa pag-eskwela, pinaagi sa batsoy kag may kaugalingon na gani nga mga pamilya. Sa pagnegosyo naman kuno para maglawig kag para mangin madinalagon, dapat wala ginaintrahan sang bisyo.